Atid na mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sa gilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Kung gusto mo, basulang mga ginikanan ko. Kay sino man abi ako masalig, kundi sa ila. Kag-amoy ng gintudlo nila sa akon. Hindi ko na ako mag-judge dayon. Gani amoy ng buhaton ko. Kag suno pagid sa ila, dapat kita magrespeto. Ado, nahangpan ko man ikaw. Apang lain na ang panahon subong sa panahon mo. Mas madamo na kami sang nahangpan. Mas madamo na kami sang nahibalan. Lain gidayhan? Ay, ginapahog mo na ako. Ginguba mo na gani game plan ko eh. Matulog na lang gani ako ah. Hindi na ako maghambal. Nagpangurumbot siya sang habol. Magpaminsar ka sang maayo, tigadluman. Paala, kada. Inte na kuya magsabat. Matulog na kuya. Tita Estrella, anong ginalantaw mo sa unhan? Anika, may kapre kuno nga nakita dira sa dako nga kahoy nga inaho. Wala man ako sa nakita. Wala ka abis ang psychic powers mo. Maayo lang gali eh. Pero hindi ka magkabalaka. Siling sa mga tao dire, nagapakita ang abo nga kapre bisan sa ordinaryo nga mga tao. Kani, hulata na lang ang pagwa niya karon sa gabi. Di buenas ako eh. Anay ka. Nga ba lang nga daw sa bad mood ka? Hindi maayong bugtaw mo? Malain bala ang pamatyag mo? Wala akong natulugan sang maayo, Lola. Bueno, magtakod na kamo sang tent malapit sa kahoy. Dito lang kami matinil sa salakyan Dito kami matulog karon. Mahulat lang kami sang resulta sang inyo nga buhaton. O sige, tita. Mabatian kag makita namon gihapon ang ginabuhat ninyo.
Paagi sa airpiece kag kamera. Kung may hindi amo nga matabo, makadto kami dayon ah. Okay, tita. Pahibalon ko lang si Ado. Kung may hambal ka, hambal na. Ano ang ihambal ko? Kung nakig ka, ihambal na. Hindi kay ara ka lang dala sa higad. Nga sa buang. Ababa! Nagahirit ka na ha? Ano ba lang problema mo, tigadluman? Wala ko isang problema, no? Amo lang ining default mode ko. Hindi ako gusto nga makighambal sa mga tao pirmi. Oh? Nga nagkadlaw ka? Gusto ka. Amo ka gid man sina eh. Stress ang panawag sina. Kag normal ang ina. Akig ka bala? Kaya naisturbo na gid ang kabuhi mo? Nga kinahanglan mo na nga magseryoso? O nga ah. Anong sa panulok mo? Nagalahog ako? Kaya mo inang nakita ko. Daw lahog lang para sa imo ang tanan. Insulto bala ina? Wala? Apang siguro. Seryoso ka matuod subong. Kagamuin ang ginainitan mo. Hindi bala? Tungod wala mo ginaseryoso ang bisan ano sa kabuhi mo. Antes matabo ang tanan ngayon eh. Kag napuno ka sang stress, tungod nangin seryoso ka na. Wala ka maanad, kag ginabudlayan ka na. Gusto mo na nga magbalik sa kinandan ang tanan. Wala sang bugat kag bili. Ganado ka subong maghambal ah. Matuod man na, hindi bala? Wala ka sa ginaseryoso sa kabuhi mo, antes sini. Sinong kilala mo? Nga 16 years old, nga seryoso na? Seryoso si Eliza. Napulo lang siya katuig. Apang seryoso siya sa pag-eskwela. Bisan wala sang suga sa kwarto nila. Ginapilit gid niya nga makasulat. Bisan malayo ang eskwelahan, kag wala sila sang kwarta. Nagatinguha gid sila nga magsulod sa klase, bisan paano. Seryoso sila. Do sa piho siya kung maghampal, ho? Kanami, nalang kumuson sang sungad niya, ah. Nagtinguha ka man bala subong nila? Kung sa banta mo, tama ka bugat sang responsibilidad, gagin hatag sa imo subong, kag espesyal na. Buot silingon, wala ka gid sang nahibalaan sa kalibutan. May mga taong mas bata pa sang sa imo, nga nagaatubang sa mabugat nga problema. Kagang tanan nga tawo, may problema. Whatever. Inigani ako makahangop eh. Kung nga nagapakighambal ako sa imo. Oh, si Mami. Siya ang nagapanawag sa cellphone ko. Hello? Me? Oh, ani ka, anak? Sa diin ka? Kwan. Nagakamping kami, Mi. Ha? Ikaw nagakamping? There's always a first time, Mami. Si Daddy. May ginbaka lang sila ni Manong mo. Sa diin si Lola mo. Kwan. Ato ba siya sa CR, Mi? Ay, hindi nagali ako makasugilanon sa imo sang madugay, ha? Kay ginasave ko lang ang battery sang cellphone ko. Bueno. Paliyog na lang siling kay Lola mo, ha? Naginakamusta namon siya. Yes, Mami. Bye. Ay, nagbutig ako.
Apang basi matingala sila. Nga kadugay magbalik kay Lola nga nag-CR lang. Mabuking ginabuhat namon subong. Odi ko. Ay, kabukat moklaton sang akon mga mata. Apang nabatian ko na may nagapanawag sa akon. Piliton ko nga magmuklat Ano ini? Pulos bulawan ang ari sa akon palibot? Bugtaw ka na? Hindi! Dako nga tinuga! Kag sigurado nga papatay gid ako kung tapaon ako sa kamot niya nga tama ka dako. Ay, nagyum siya. Kalaway sa iya mga ngipon, no? Hi! Oh. Nagbuga siya sa madamol nga aso. Halin sa iya tabako. Sino ka? Hala, ginparukoy gid siya sang ubo. Nadunlan siya sang aso sang iya tabako. Kag nahaklok ko man ang aso. Kabri ako. Kabri. Kapait sang mata ko nga nasudlan sang aso ba? Hindi ka maghibi. Hindi ka maghibi. Tigad luman. Wala ako nagahibi. Wala. Hindi ka maghibi. Mabuot ako nga kapre. Okay kalma lang kalma lang. Uy, hindi na bala si Ado mon. Mabuot ako. Mabuot ako. Oo kapre. Paano ako nakalambot diri? Sa damgo. Ha? Oh. May ginbutang siya nga plato sa atubang ko. Kag may unod nga itom nga tinapay. Magkaon ka. Hala, makaon kuno ako? Apang suno sa istorya. Kung magkaon ka kuno sang pagkaon sang mga engkanto, hindi ka na makabalik sa kalibutan sa mga tao. Magkaon ka. Kuan, busog pa ako. Salamat, Gid. Hindi ka bala gusto nga makaupo dako dire? Diyos ko, sa di na bala si Lola man. Kinahanglan ko ang backup. Kuan, ining... Wala na ako sang kaupod dire. Ay, Ado, sa diin ka na bala man. Diin ka na. Nasubuan ako. Naglakat sila tanan. Ginutod ang mga kahoy. Wala na ang iban nga kapre.
ginbayaan nila ako dire. Oh, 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 Hala, naghibi siya? oh, oh. Oh. Ay, hindi! Naigo ako sang hangin sang maginhawa siya sang madalom. Ay, Diyutayan lang kumapalid ba? Wala na ako sang kaupo dire. Naglakat sila tanan. Jutay na lang ang mga kahoy. Ginpang utod na. Ginpang utod na! Oh, Diyos ko! Nagatayog ang nahamtangan ko. Oh! Naghibi siya sang todo. Okay, okay. Kalma lang Kalma lang. Manguyat ako sang maayos sa mga balagon. Hindi. Lumatumba ang kahoy nga ini. Ginpang utod ang mga kahoy. Wala na! Argaya, tumadugo ng dulunggan ka sa katigil sang tingog niya. Wala na ako sang kaupo dire. Wala na! Oo, kapre. Hindi ka na magibi Pero, hindi ako mahimo nga magupod ako diri sa imo. Oh. Oh. Nga. Hindi man ako taga diri. Tawo ko? Oo, tawo ako. May pamilya, may abyan. Masubuan sila kung hindi nila ako makita. Oh. Masubuan? Ako? Nasubuan man. Sa diin nagkadto ang mga kaupod mo. Sa malayo. Ato sila sa iban nga kahoy. Nga wala ka nagupod sa ila. Oh. Ay, hindi ka maghibi. Ginawas ang madalom. Amat-amat lang Sige na. Oh. Hindi. Naginawa siya sang madalom. Jutaya naman ako napalid. Nga siling ko. Nga wala ka nagupod sa mga kaupdanan mo. Oh. Dire lang ako. Dire lang ako. Dumahipi naman siya. Mangapyat ako sang maayos sa balagon. Kapre, hindi ka makahalin dire? Oo. Hindi pa ako kasarang. Gamay pa ako. Hindi pa ako makasarang magsaylo sa lain nga kahoy. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsukong sa tansugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Fast Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Kada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be
brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jorik, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Gugma kag pagsali. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Aring 5,000 na yun. Bayarin na lang ang utang sa tubig. Kag magpatakod ka lang dayon liwat. Kag ako nang bahala sa balayran kada bulan. Makahuluya sa imo. Pinakaadlaw ka palang ganit din sa balaya pang kadako na sa nagasto mo. Nay, hindi ka magkahuya. Tungod hindi na iban nga taong pagkabig ko sa inyo. Kag isa pa, ari ako agud tungdan ang ginbilin nga katungdanan ni Benji sa inyo. Madamo gid nga salamat. Nawala lang nadula si Benji sa amon tungod sa imo. Ano? Oo, busing. Amo nang mabaskog nga balita diri sa aton. Ang tanan ko nung utang ni Chay Marita, ginbayaran sang lalaki nga nagabot sa ila. Amo gali ha? Uti, hindi pala naton pagsukton sila ni Chay Marita kibite. Buwas mismo, katuan naton sila. Hindi pwede sa akon ang katikalon sa bisita nila nga lalaki. Nagbayad sila sa tanan nila nga ginutangan. Gani hindi pwede nga hindi sila magbayad sa akon. Kaya di matihon ko gid ang ilabalay kag duta. Bang! Amo ginablang na namian ko si mubusing mo. Wala nagkakadulaan sang aksyon ang kabuhi naton. Sukton mo sang husto kag suno sa lai ang pamilya ni Benji, Jaime. Hindi kagin maghimo sa ginimayo. Tukod nagpaabiso sa akong opisina si Major Gonzales sang Philippine Army. Bahin sa pinakamaayo niya nga tao nga si Jorik Solomon. O, ang buot mo silingundad? Special treatment ang dapat sa tikalon nga soldado nga ato? Oh no, hindi sa musina. Ugaling kilala ko ikaw, Jaime. Baguhon mo ang imo style sa Jorik nga ina. Kay basi kung marimalaso kita sa tao nga ina. Anong labot sang Philippine Army sa aton dad? Kay ari kita ya sa aton balwarti? Kinahanglan lang naton nga magalong. Para nga hindi kita mabuking sa ibabaw. Bahin sa anomalya naton nga magamay. Busing, gusto si Mayor. Kay tapos kitang malipayon naton nga adlaw. Kung makaibalo sa ibabaw, sang sikrito naton. Oh, sige. Para si Mudad. Punggan ko ang akon kaugalingon. Pero dad, hindi ko mapangako sa imo. Hindi ko pag-utdan sang sungay ang sinuman nga maghandom sa pagsupak sa aton gahom.
Basta sunda lang ang ginahambal ko sa imo, Jaime. Kung hindi ka gusto, nga pariyo kita nga mautdan sang pakpak. Busing, hindi ka gin magkalipat sa ginambal ni daddy mo si mo, ha? Bahin sa mga soldado. Basta hindi lang niya paghilabtan si Betty, hindi ko siya pagpatulan, Kaloy. Busing? Bang, grabe ba? Sa kadamo sa mga babae nga naluyag sa imo. Nga hindi mo nalang pag-isaylo sa ilang balatyagon mo. Para nga makalikaw kita sa mga soldado. Si Betty ang gusto ko, Kaloy. Kag hindi ako magpasugot, nga malabawan pa sang estranghero nga ina diri sa atong teritoryo. Bugali, Busing. Ote, ano karon ang plano mo? Hindi anay kita maghulag, Kaloy. Mientras wala ko sang nakita nga malisya sa tunga sang lalaki nga ina, kag ni Betty. Negosyo anay ang unahon naton. Para dismulado ang mga hulag naton. Ate, ikaw ang bahala sa amon, Busing, Ikaw yung bahala sa amon. Kaya wala ka na isang problema. Sangsan o ko lang bala ka mo ginpabayan? Ha? Busing. Hindi ka mo magkabalaka. Relax ka mo. Kay sagot ko ka mo. Matuod, no? Oo, Tutong. Cindy. Karon nga may tubig na kita, nagaplano ako nga tamnan ang bakante nga luti ninyo sa likod. Mananom kita sa mga utanon. Kay sa tion na nga nagatubo na ina kag nagaprodukto na kita, mabaligyan naton kag makwartahan. O galing nung. Dako man ang aton kinahanglanon nga kapital. Kay kinahanglan naton ng abono kag amuman ang pesticide. Ako nang bahala dira. Ang importante, nga may kuhaan ka mo sang sigurado nga kita kung magbalik na ako sa akong trabaho. Ba? Ang bot mo silingunong, bayaan mo naman kami. Pagkatapos ng bakasyon ko, mabalik na ako sa akong trabaho. Kinanglan ko na nga magbalik sa serbisyo. Apang hindi ka mo magkabalaka, kaya di ako mapuli kada tapos ang akong misyon. Kasubong ni Manong Benji, hindi ka man namon mahimo nga pungganong. Hindi anay ka mo magpangasubo. Madugay pa man na to Maulan naman. Sigurado, gidnay. Kay tama gid kadulom sang langit. Ihanda na natin nga daan ang aton salud. Kay sigurado,
Nga matulo naman ang aton atop. Ati huonay Tawgon ko lang si Tutong. Mapabulig ako sa iya plaster sa mga salud. Pasensya ka na ha. Nagatinulo ang atop. Amo gisini ko nagaulan. Halos tanan gali nga mga sin may buslot na. Kinanglan nga Elisa na ini. Kinanglan nga masikaso ini sang temprano pa. Hindi na lang pagkabalaki, ina. Nagatulo man lang ina ako nagaulan. Kung sa bagay, naluoy ako sa sitwasyon sa pamilya ni Migo Benji. Total, ari na gid man ako dire. Lubos-luboson ko na lang ang pagbulig sa ila. Was, mangita ko sang panday para nga mag-estimate sang mga gastuhon. Ay, husto. Kay Chay Edad, ang tag-iya gali sang tiyanggi sa bangka. Sa iya ko mamangkot kung sino ang mayo nga panday dire. Matapos ayahan naton inibilog nga hapon? Basta kumplito na mga galamiton matapos dayon naton ini sir. Ay bakal kuman ang tanan nga ginlista mo to. Maayo ko na mo. Bisan magabihan kita, basta matapos gid. Ako nang bahala nga magdugang sang suhol ninyo Ayos sir Dili naman lang gani kami manyaga Parang hindi na kami magpauli. Sa sila, hindi mo usik ang aton nga oras. Wala sang problema. Sakpon ko kamo sa pagkaon. Madali lang ha. Tawgon ko si Nanay Marita. Para nga masakop kamo sa pagdiga mo para sa panyaga. Jurik? Ano ang mga ini? Para sa diin ang mga materyales nga ini? Pailisan na nato ng mga daan nga sinay. Para nga hindi na magtulo kung mag-ulan. Oh, Diyos ko. Sobra-sobra naman ini, anak. Basi kung maubos lang namon nga mag-iloy ang sinuktan mo. Wala sang kaso sa akon kung maubos ang mga sinuptan ko, Nanay Marita. Basta okay lang ang tangan sa bag-o ko nga pamilya. Jurik? Oh, Jurik. Kaayo gid sa imo, anak. Kaayo sa imo nga pagkabata. Nay, hindi ka na magibi. Ari giling kwarta na yo.
Magpanindahan ka mo palihog. Sa kupo na to ng duha ka panday sa panyaga ha. Magbakal ka na lang dayon sang pangmerienda. Kadako man sini? Magpamakal na lang kamo dayon sa mga kinahanglanon naton diri sa balay. Kung may sobra, imo na lang nay. Para nga may uyatan ka man nga kwarta. Nong, maupod bala ako kay nanay? Ay oo. Para may mabulig siya sa pagdala sang ginpamakal niya. Hindi ko na kamo masugat sa bangga ha. Kay buligan ko mga panday. Para nga madasig ang ila trabaho. Si BT na lang ang opdon ko. Mabili na lang din sa Cindy. Sa sina, may mahikot sang pamahaw ninyo. Ikaw ang bahala, Nanay Marita. Ang maayo pa, mabaka na lang ako nga daan sa tinapay. Nga ipares nila sa kape. Kay base kung maayawan ka mo sa hulat, kung ako pang mabakal sa banwa. Maayo pa matuod, Nay. Sige. Pahimuson ko na lang si Betty. Betty! Dali anay diri! Betty, anak, mahimo ba lang nga hindi mo pagpakitaan sa malain nga batasan si Jory? Tungod kay dako nang nagasto niya sa aton? Amo ba lanay? Hindi man sa amo sina. Nahuya lang ako sa iya. Kay sa pihak sang tanan, pulos kaayo ang ipakita niya sa aton. Kag makita ko sa nawong niya, nga wala sang pagpakuno-kuno ang pag-ulikin niya sa aton nga mag-iloy. Ang matuod. Amat-amat ko naman nga nakita ang kaayo ni Jurik. Pabay ilang na kaistoryahan ko na siya sang tadlong. Kag tinguhaon ko nga maatubang siya sang maayo. Salamat. Madamo gid nga salamat, anak. Para sa nurawan sang utod mo, buhaton mo ina. Kag ginbilin kita sang utod mo kay Jurik. Natingala ko sa ginapakita subong ni Betty sa akon. Milagro nga wala na niya ako ginasita. Ginapabati-batian sang hindi mahayaw nga sugilano. Ginakalipay ko inasang dako. Mga biyan, so digid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jurik, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Gugma, kag pagsali. Direksyon, Marnie Mongkal. Lodi ko si Loren, Lodi ko si Loren. Nagpasa ng batas pang edukasyon. Lodi ko si Loren. Batas na para sa maliit na negosyante. Lodi ko si Loren. Pinondohan mas murang gamutan. Lodi ko si Loren. Pangangalaga sa kalikasan, hindi niya yan nakalimutan. Lodi ko si Loren, Lodi ko si Loren. Loren Legarda, ibalik sa Senado. Number 40 sa balota.
Paid for and by Loren Legarda, G.E. Garcia Law Office, Ground Floor, Lyco Building, Cabildo Street, Intramuros, Manila. Ato pa nga ang hangkat mga true hero. Sa neuropathy hindi magpapugo. Kada magbinhod, mag-alay, o may tuslok-tuslok na mabatsyag, mag-neuropion na. Neuropion, Neuropion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Santon Plus Herbal Capsule. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo.
Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Husto si nanay. Kung kaisa, husto matuod ang mga ginikanan ko. Apang hindi ko inapag-akuon pisan kay sino. Kag mirisi mo ina Susan. Nagdumdum gid ako nga maggamit ko siya. Apang baliskad ang natabo. Pagod nga wala na ako sa mahimo. Hindi na ako babuhi nga wala siya. Kag hindi na ako makaibalo kung ano pa ang matabo. Hindi na. Diri-gali maistar sa balay nga ini si Luisa. Kag kanugon nga si Ben ang main kaupon ni Luisa nga maistar sa balay nga ini. Sa baylo nga ako. Ako nga handa maghimo sang tanan para sa iya. Apang, wala ko nagadula sa paglaom. Buwas, ibaligya na ang uma. Pagkatapos sina, hindi naman magdugay kag mangin akon na si Luisa. Jutay na lang at tion ang akon kinahulat. Jutay na lang. Animal! Nasigpot ang bulsa ko. Dimalas. Kag naghatag sa akon sang dimalas amo si Susan. Kinahanglan ko naman ang babae. Apang hindi si Susan. Gusto? Kinahanglan ko si Maggie. Si Maggie, hindi man pinakamatahom nga gintugas ang Diyos. Apang, hindi man pinakamango. Mapuslan ko siya sa mga tinion ngayon eh. Subunggid, makikita ako sa iya.
Ano ato? Nakabadi ako sang lagpok sang bato. Ani ka? Abangon ako. Tanawon ko sa bintana kung sino naghaboy sang bato. Ay. Ara. Bukas ng bintana. Tanawon. Ba? Si Junar? Bagi, pasudla ko. Bayambal ako si mo. Gabi na ini. Magbalik ka na lang, boss. Importante ini. Pasudla na ako. Sige. Magbulat ka. Ibuksan kong puwerta. Importante ka da. Ang laom niya wala ko makahibalo. Nga kinahanglan niya ako. Kay matugnaw ang gabi. Aring puwerta. Ara. Sunod na. Bukas ng puwerta. Nga kadugay si mo magbukas ang pertaanaw. Ano naman ang kinahanglan mo? Natingala ako eh. Kung nga nagkadto ka diri, sa amo sila nga oras ang gabi. Hindi ako makatulog eh. Gusto ko may kahambal. May importante ako nga buluhaton buwas. Kaluyag ko, may kahambal pareho sa imo. Ano ang luyag mo? May panapton ako kung wala. Oh. Amogid balay nang naluyagan ko sa imo maki mo. Amo ina kon nga madamo sang lalaki nga naluyag sa imo. Kay man wala ka sang ginabalibaran nga bisan sino nga lalaki. Bah, nag-uba sa dayon sang bayo yaw. Ang dumdum niya kung daw sa maano na ko sa iya. Daw basurang panulok ko sa iya. Nakaibalo ako. Nga baratuhon ako nga babae para sa imo, Jonar. Apang gusto ka? Wala ako sa ginabalibaran nga lalaki. Ina kung may kwarta ang iya bulsa. Gusto. Nakaibalo ako. Nga nakahibalo ka nga may kwarta pa ako. Aryo? Nan, kabati ka? Coin sina. Apang may papilon pa diri. Pakita ba na tanan sa akon? Nga, naghambal ang bala ko sa imo nga hindi ako makabayad. Madamo sa nagahimo sinasakon eh. Nagapaniguro lang ko yan, oh. Magbulat ka. Kay makuha ko sang kape para sa imo. Ato na siya. Wala siya makahibalo. Nga hindi siya ang kinahanglan ko. Kundi ang iya sinuptan niya kwarta. Apang, hindi ko lang siya pagpiliton nga ihatag sa ako ng kwarta niya. Hindi ko siya pagpiliton nga kuhaon ang sinuptan niya sa pakusog nga pagi. Kinahanglan, makuha ko ang iya kwarta sa maayo nga paagi para wala sang gamo. Ari na ako, Jonar. Apang hindi kape ang dala ko, kundi 2 ka baso kag botelya sang bino. Di mo naging kuha. Regalo ini sa nga akong bisita. Amoy nang gininom niya eh. Sige. Ikaw magtigis. Okay kagid, Magi. The best kagid. Sige. Matigis na ako.
Oh, ari ang akon, kag ari man ang imo. Mapainit anay kita, o galing ko isugid sa imo, ang paagi kung saano kita makakwarta. All right, para sa aton nga duha. Cheers. O ano atong ginsiling mo sa akon? Atong makakwarta kita nga duha. Hindi na lang. Nakahibalo ako nga hindi kasi na interesado eh. Wala akong makahibalo kung ano ina. Pero basta makwartahan, interesado ako sina Jonar. Ano kay jutay malang ini nga monkey business eh. Sugot ka bala? Naananda ko sina. Luyag ko nga may balaan mo. Nga wala ko sang batasan nga magkuot sa bulsa sang isa ka tao nga wala siya nagatulok. Wala na ako nagabuhat sina Jonar. Wala ko nagasiling nga ginabuhat mo ina. Ang gusto ko lang nga buhaton mo, amo ang mangin komitido ka sakon. Kag kun madakpan kita, mapriso kita? May mga tao ako nga kilala nga mahimo sang pagi nga hindi kita mapriso. Kay man, kung matabuin na, maumid man sila. Ang matuod, sila ang masilutan, kag hindi kita. Bangod, sila ang ara sa otoridad. Kag sila ang nakahibalo sang tanan. Padayon na ang pagpaathag. Pagkatapos, madesisyon ako kung bala, maupod ako sa imo o kung hindi. Una sa tanan, luyag ko nga hindi ni makalapos ang tanan nga ihambal ko sa imo. Hindi ka magpalibog. Makaibalo ako magkipot sa akong ba. Pasaligon ko ikaw. Pareho sa akong ginabuhat sa mga suki ko. Nga nagapatindog sang imo balahibo. Apang wala ko yung ginabuhat. Wala ko sang huyog sa kutso-kutso. Mahayo. Bayo ko na mo. Hindi ako makaibalo kung ano ginang gusto mo nga matabo, Jonar. Kung nagahandom ka, nga makakuha kita sang kwarta diri, hindi ako makaibalo kung sa ano nga paagi. May iban pa nga tao nga mabakal sang uma kay Ben. Ang gusto mo lang bala nga matabo, amo nga makabalos ka sa iya. Wala sang uma nga mapanubli si Ben. Kag amo man ikaw. Gusto mo, patas ka mo ha? Daw amo matuod sina. Pero gusto ko nga makakwarta dira. Apang wala ko sa nakita nga makakuha kita sang kwarta dira. Pabati lang blaan na isakon. Wala sang kwarta nga utang ang uma. Nabayaran na sang akon amay ang tanan nga utang. Nakuha ko ng gusto mo nga matabo, Jonar. Kung mabakalang uma, ining si Martin, amang makuha sang binaligyaan, kag tungao ninyo ang kwarta. Correct. Silingkugin ka may utok ka eh. Paano kung hindi makasara ang mabakal sang uma? May mabakal sina. Anong buot mo silingon? Matabo ang bidding, pareho sang gusto ko nga matabo. Anong buot mo silingon, Jonar? Baklon ko ang uma. Kag baklon ko ina, sa barato lang kaayo nga bili. Sa sina, wala sang kwarta nga makuha si Ben. Bentahuso ka nga tao, Jonar.
Gani, wala labot nga makuha nato ng uma. May katunga pa ko sa kwarta nga binaligyan. Daw pareho lang ina. Ginahatagan ako sang hustisya. Sa isa lang ka stroke. Kag nakabalos pa ako sa akon amay kag kay Ben. Kag ang labing maayo sa tanan, makuha ko pa ang babay nga ginahigugma ko. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo